Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Today is Monday, kita maka-aksyon ng presentation sa inyo palatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Subong is June 27, 2022. Tago natin man pagabalikan ng aton nga kasaysayan ang maragta sa pungsod Pilipinas. Subong nga adlaw, June 27 sa itong 1863, ginbunag maka-aksyon sa San Roque, Cavite. Ang ginakabig nga co-founder ko na nagtukod sang Katipunan nga si Ladislao Liwa o kon Ladislao Diwa mga kaaksyon nga bata ni Mariano Diwa kag Cecilia Nocon nga gikan naman sa San Francisco di Malabon nga subong kilala sa tawag nga General Trias Cavite. Sa itong July 7, 1892, sa Puloy-ani Diodato Arellano sa area sang Arza Caraga, subong kilala sa tawag nga Claro M. Recto, malapit sa Enclano Street sa Tondo, ginsugudan ni Ladislao Diwa kaupod si Andres Bonifacio kag Teodoro Plata ang Katipunan kay nagporma upod sa ila sa mga first triangle. Kaupod diri si Jose Dizon Valentin Diaz kag si Diodato Arellano. Kung madumduman mga kaaksyon, diri nagsugod ang ginatawag naton nga blog the compact. Sa palibot sang lampara kag panindugan mga kaaksyon nga ila mismo pangapinan ang pungsod. Batok sa mga dumuloong nga nagpamigos sa kinamatarong sang tagsa ka mga Pinoy. Ginkuha ni Diwa ang pangalan nga Balete kag nagtukod sang iya nga triangle kaupod si Roman Basa kag si Teodoro Gonzales. Sa mga kaaksyon na naihilirman bilang pinakauna nga fiskal sang Katipunan nga una nga Supremo o kon Supreme Council sang October 1892. Kung sa riin saman ang nailher bilang isa sa mga konsehal. Sino mga kaaksyon nakakilala naman kay Master Eugene Torre? Basta gani hampang chess bantog ni si Eugene Torre. Kabalo ka mo mga kaaksyon nga sa June 27, 1974, ang Filipino chess master nga si Eugene Torre ang naging Asia's first Grandmaster. Matapos ginlutos ang American Grandmaster nga si Robert Bryan sa 21st Chess Olympiad sa Nice, France. Si Torre ang nabunag sa Nobyembre 4, 1951 sa syudad sang Iloilo. Kag ini sa makaaksyon ang ginakabig bilang isa sa pinakamaayong humalampang sa patagsang chess para naman sa pungsod Pilipinas.
Si Tore ang nitapos sa kurso nga Business Administration sa Mapua Institute of Technology kag may distinction bilang isa o kung pinakauna nga Asian player nga makakuha sa nga much coveted nga titulo bilang International Grand Master. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz, kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nano ba na mga mabalita nga dapat ninyo bantayan diriman sa atong papangalaga diri sa ato balatuntunan? Aksyon Reports Afternoon Edition. Headlines. Sa aton nga mga headlines, sa aton mga balita lokal. Headline number 1. Oy, sa banwa sang San Enrique ho, lalaki nga nagabantay sa Tiangge, gintiro, patay. Ang sospetsado suno sa kapulisan, una pa nga nakitaan nga nagapanigarilyo sa gwa sang Tiangge antes ang krimen. Sa ito naman nga headline number 2. Headlines. Oy, duwa ka mga high-value individual kag isa ka street-level individual mag-ulutod tanan sa syudad sang Kabangkalan. Nagaduso ini sang illegal nga droga, arestado sang kapulisan. Nakuha anis lamang kaaksyon sang masulusobra man 230,000 pesos nga balor sang sabu. Sa ito naman nga headline number 3. Headlines. Sa sunod sang Silayo, pitatiaw darukain. Sa banwa sang Hinigaran, Villasario out sa Bando Inman. Oy, sila ka Ginigaran PNP may bago na nga mga hepe. Police Lieutenant Colonel Mark Daruka magapungko bilang bagong hepe sang Silay City PNP. Samtang Police Lieutenant Colonel Neserato sa Bando Junior naman magapungko bilang bagong hepe sang Hinigaran PNP. Sa naman nga headline number 4. Headlines. Police Captain Elmer Bonilla sang Police Station number 7 nagasalig nga madasig kuno masulbar ang kaso kung magkooperar lang ang pamilya sang biktima sa pagpanglutang kahapon. Tumula sa may area sang Bangga Alhis, Mursa Road, sakop sang Barangay Alhis, diri sa syudad sang Bacolod. Amo ni makaaksyon ang ika-13 nga kaso sang pagpanglutang sa Bacolod sinilang nga bulan sang Hunyo. Pero 10 of 13 and June is not yet done. Sa ito naman nga headline number 5. Headlines. Mga junk shop owner liwat ginapandaman nga likawan ang pagpamakal sang kinabatan nga kablebla sang mga telecommunications company. Kay perti kinata sumong kinawatay sa mga kable ni ho. Labi na diri sa may syudad sang Bacolod. Amugin man niyang ginapaandaman sa mga pulis bala. Labi na nagasunod ang tiempos muertos. Mga tag-iya sang junk shop nga madakpa nagabakal sang kinawatan nga kable. Oy, sarang mapasakaan sang kaso suno sa kapulisan. Sa ito naman nga headline number 6. Provincial Local Conservation Areas Management Summit ginpatigayon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial diri sa syudad sang Bacolod subong nga hapon. Plano ko na paano bala papakuron ang regulasyon sa marine biodiversity sa Hula-Hula o Kaliling Kawayan Coastal Conservation Area kag tumuntong Mangrove Eco Trail Conservation and Development sa Banwas ng Ibi Magalona ginpresentar man. Sa ito naman nga headline number 7. Headlines. Balita sa City Hall, kadulong ni Action Art ay hupon sa dili lamang madugay report sa Bacolod Traffic Authority Office angot sa ginpadigayon nga night market sa Dalan Ballesteros. Natala na ang igasometer sa sangguniang panglungsod. Sa ito naman nga mga balita nasyonal, US delegation magatambong ho sa inaugurasyon ni incoming President-elect Bongbong Marcos. Headlines. Pagkabalukod do si second gentleman sang Estados Unidos, M.O.F. ang magapanguna sa delegasyon gikan sa Estados Unidos.
Radyo. Nakakolekta nga buwing sa rice import, nagsaka sang 14%. Aksyon Radyo. Ari balantayan man ninyo kay full resumption o kunang pagbalik sang face-to-face classes, suportado sang outgoing NEDA chief. Aksyon Radyo. Abogado nagpayag nga mando sang NTC lang nga pag-block sang ginaligar konektado sa CPP-NPA nga website, wala kuno sang due process. Siyempre, wala due process, kiti huring-huring lang man kag puro naman to chismes. Pati yan, may muya, kundi lengwa ya. Aksyon Radyo. Bantayan mga kaakson sa masunod ginadlaw. Ang coverage man sa Aksyon Radyo Bacolod sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos Jr. Headlines. Follow up din na mong survey doon ni malalong ni nga motibo ang mga natutukan subong. Dito ulit siya sa Changi. Nakit may witness na ito. Kita nakakalbot na sigarilyo pa rin ng suspect. Ang suspect ko siya sa helmet. So, ngayon identify siya siya. So, hindi taga-direct. So, hindi taga San Enrique ang suspect, sir? Headlines. Every period of our history has its own trials and difficulties. Ours was an unparalleled health crisis that further escalated to an unprecedented economic and social distress. Headlines. Recorded CCTV diri sa crime scene. Crime operation na siya aksiyonere. Iti involving niya sa relasyon sa biktima sa iyang most probably sa previous niyang asawa nga nagbulagay sila or sa bago niya pregnancy. Aksyon Radyo. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa atong pagpangalaga diri sa inyo para tuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Lunes na lunes kita nga presentation, Hunyo 27, tuig 2022. Subong nga hapon, magadulong kita sa pila ka mga dalagko, mga bago nga mabalita nga natipon sa aton nga mga Aksyon Reporters, aton nga mga Aksyon Patrol Reporters, abod nato ng aton naman nga Patrol 2 Crosswind Patrol, magadulong sa pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod kag mga balita. Upod naton si Aksyon Zil Minardo. Back to back sa piloto sa patrol, Aksyon Papang Nixon Tahom. Aksyon Radyo. Padayon man ang aton pagbantay sa pinakaulihing nga mga balita nasyonal, mga balita international. Breaking news kag flash report. Kopod nato ng puwersa ni Aksyon An Defensor Lisay. Aksyon Radyo. Di naman sa Studio A, sa ito naman yung Master Control diri sa technical side. Upod naton si Aksyon Nelmar Madera. Kag Aksyon El Rey Dotilios. Sa kinaanda na kunaman ang inyong alagad sa kanginan, tubtob kita. Lasais ang takna sumungkid lamang nga gabi. Ako naman si Aksyon John Diaz. Kag welcome sa liwat sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. May mga mensahe ka mong aluyag ipadalay. Text lamang sa aton yung text hotline 0963-750-874. Suliton ko 0963-750-874. Or pwede ka mo man kapadalas ang inyong mga mensahe pinaagi naman sa aton yung live streaming. Ariyo, pagkabasaw natin dugay-dugay. Kat i-share gid, i-like kag i-follow aton yung Facebook page mga ka-aksyon para madamo kita sa malabot subong hapon. Samtang nagapadayon mga ng aton nga pangalagaan. Good afternoon kay Sir Melvin Pinafiel, Ma'am Inday Blasa, mayong hapon. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon ko no. Ginatamyaw yaman ang iyadri nga bata ho, nga si Henry Gamala Jr. Kag sa iyadra nga makaingod si Adonis Alatsa sa nga, oy, nagaba-celebrate ng birthday. Happy birthday, Adonis Alatsa. Thank you so much. God bless everyone and more power to Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Sige, check na ng pinakauling nga sitwasyon sa sunod sa Bacolod. Hindi na kita maguyang pasang tiyempo. Hibalo naton makakson upod naton naman nga Patrol 2 aton nga Crosswind Patrol. Upod kita kay Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, kamustang Bacolod? Nagaulan pa?
yes. So naghula-hulaw na action dyan. So traffic sa gasolinahan. Ingagaw. Damo, matsagan kaya daw kada Lunes, inakordam na nga mag-Martes dayon nga adlaw nga aton yung mga kauturan. Pwede guro ka, sunta na ni guro Martes nga adlaw ay Lunes, Merkoles na lang Webes, kay para daw ay natabla kulbaan kon Martes aw. Kang Martes, ano sa tira kasaka ang ano mo, ang gasolina. Damang gasaka ang hilanat sang taho nga gapatughong kay Tidoy lanaton sa perme. Gani. Ay, kalain. Oo, ito sa parte ni sa may adanan, lakson nga gasolinahan niya action dyan. So, makita na rin natin kung maobserbaran niya nga damo nanon, rin bag-ulang, mga pulo kasalakyan. Kaya na sa nga motorsiklo, ya ang nagasayo dire para magapatugbong sa gasolina, iban nga pa full tank yung picture niya. Wow! Sana all! May naman daan, ika-apat nga simana ng mga taas naman ang gasolina kag crudo, wow! Sana all may inog pa full tank. Sana all! May sanadlan pero wala ibayan para magpa-full tank. May salakyan pero wala inog tughong. Sana all! Hindi nga yung tatay yung action dyan, wala inong patunggong niya. Puno pareho lang tablatanan. So, asan dyan, no? Ang sitwasyon, na to subong, na madamo gid ang mga kauturan natin, miskan diin nga mga gasolinahan nga, na tsikyan namin kagina kinalabyan, miskan na diri sa isa ka gasolinahan man, sa may dadan lakson sa gihapon, nadamo gihapon mga private and public nga mga vehicles, kung mga salakyan, sini action dyan, no? May mga pick-up, may mga jeep, motorsiklo, tricycle, nakulang na akong isikan, may tulungan na naman. Nakatagawaan nila guro. Kaya nga, nakatasa nga traffic ko yan, subong action dyan, na subong nga hapon, na sa may daran lakson, so normal na. Gagana kay hinay lang gidya kay may traffic light so gagana ila nga traffic light da. So ang iban pag-stop yati stop ginayan nila pwede ka go basta stop no. So diri normal na ang lakas ng traffic unlike dito sa may circumferential road yan sa pag-checker namo na action dyan nga medyo mahinay gid ang katama kay ang dalagkuan kung isa man nakadala no nga international ko nabi nga dalan nga ginatawag man diri sa maya syudad diya sang Bacolod kay subong hapon action dyan nakitaan taman ang police visibility ng pagpatrolya sa aton nga mga kapulisan sa mga market Central Market Burgos kag sa may Libertad ginabisitahan man naton so damo pa sa gihapon sa sining hapon ang nagapanindahan kag ang nagakadto man naton nga mga kauturan so for action dyan na rin sang Kaginal Bagura daw nagsulutahan nagamat-amat naman sana ang naton sining kalangitan pero mabasa-basa rin gihapon ang mga dalanan diri sa area sa syudad sa Bacolod Kaginal do kanami naman sa yung tempo nga gulpe lang itong ang kanangita no kaga nagatupa gid ang ulan at subong nga hapon no so far wala pa man na reported ng mga dalagkuan din nga insidente kanina sa Kaginaya tugtog sa amo ni oras no kanina sa aga so kabay pa karon action dyan bay kay ginakubang ako kadaga gabi na lang ginadaan so kabay pa no wala lang sa mga major incident yan nga magalunta dyan diri sa may syudad sa Bacolod kay makitaan man naton ang mga pasahero dumayara ko bala action dyan nakitaan nga jeep nga may nakabutang na special wala ko nabasa ay kanasig sa nga padalagan special trip hindi man special program phase 3 na okay iyan ang guro ka LTFRB iyan ang guro ka LTFRB ang libre sakay yes iyan naka LTFRB ang libre gid man daw gabayan man action dyan gyapon ng mga pasahero Galikiti wise na guro kabalo nga libre sakay na bisan may karatula pa siga sakay lang mas laila nga do kabalo ka or base be pwede ba gusto lang gid na mabulig kay damo sila base datis sana limitado naman ang nakitaan ko na duwa pa lang kabilog nakitaan ko nga may tarpaulin na sina action dyan di ba tagaan na sila subsidy mo iyan ka LTFRB nang kapareho man na liga sa nga iya ka Valyacar transit bala so duwa pa lang halin sa ligad semana ang nakita ko sa pag-obserbar ko na iya nga na pilit ini ang tarpaulin sa may atubang gid sa nga PUJ action dyan no so subong nga hapon chikaron tanabe kung para sa kay na ang nangabutan ko lang ginado special program tapos sa dalong phase 3 no? So siguro yan ka LTFRB
subong nga hapon action dyan, no? Ang aton diri maobserbaran sa syudad sa Bacolod, no? Sa bugot o na sa palibot man, no? Diri maggalabay kita sa may Capitol Lagun, no? Sa amo ni nga tiyempo action dyan, daw inang wala gid mayon sa nga kauturan naton ang nagalagaw diri, no? Pero kung nami ganay tiyempo nga daw medyo mainit-init, so kung may adlaw yung action dyan, makit-an rin natin nga may naga-jogging, may naga-walking, tikabudday, di subong i-jogging, kay basta pangadaan ang dalan, kag ang semento dira, no? Diri sa mayan South Road at Capitol, kay makit-an rin natin ang mga naga-parking, both left and right side, ya. No, kaya sa diri may mga palamahawan man na action dyan, kung may nagabaligya na di siya nga buko, no, sa panghigaron sinadiri. So, do matyaga ko, do diri naman na diga, gatinerang iban, kaya do may mga tululugan na di sila action dyan, sa higada isang Capitol Lagun sa Maya South Road. No? Kagati ang dalan, mandira gatuslaw, no, makitaan man naton nga normal naman ang nakatasiliya sa traffic po action dyan. Pero amon sini oras action zil may makitaan ka man nga mga pulis nga naga-conduct sa police visibility patrol nagalibot sa Bacolod bisan temprano pa? Yes, correct action dyan. Kiti naglabay ko sa Maya Police Station to bagulang ara ang station to nagakandak sa Maya dalan sa Lacson, no? Sa may tubagid sa gasolinadra sa may traffic light ayon ang iya ka station 1 naman ara sa may downtown area sini. Kagakagina sa Tangob galibot man ang Police Station 8 action dyan sa pag-checkyer o na pag-patrolya. How about action zil ang mga pulis nga gabadi-badi sa mga corner intersection point? Ang mga pulis bilang ginapahamtang sa mga dalanon, may mga pulis pagidman nga ginpang-deploy subong? Correct action dyan. Sa may dalan, Araneta, may ara na badi-badi, ginasila action dyan mo, no? Kaga nga sa diri sa may Lacson, Burgos Lacson man, sa may Sagwa, Balasang Corazon, may ara na nga nakitaan ko kagina action dyan nga nag-checkyer sini sa mga dalanon. Kasi duwa-duwa na kada area man, hindi ang ginabutang sa kada police station, no? Ang Apulo ka police station diri sa may Bacolod City Police Office action dyan. Alright. Yes, so action dyan, so far, no, kabay pa nga mangina matawhay, kaga malinong niya ang syudad sa Bacolod, no, sa aton nga pagpangalagad, kaga maghalugid siniya nga aton nga mga kauturan nga motorista, kaga nagadalaman sa salakyan. Observation report nga gikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Salamat sa report ni Action Zil Minardo gikan naman sa patrol. Ubod kay aksyon papang Nixon Tahom, ara balantayan mga ka-aksyon kay sa pinakauli nga update ngaton nga nabaton sa mga advisory gikan sa madalagko nga mga kompanya sang langis. Magapatigayon liwat sang panibago naman nga pagsaka sa presyo sang gatong magasugod ni buwas nga Hunyo 28. Inanunsyo ini subong adlaw Lunes mga ka-aksyon kag inina ang ikalima nga sunod-sunod nga mga sinimana nga nagpatigayon nga sang nga pagsaga sa presyo sang gatong. Makon mo ang Shell kag ang Sea Oil may ara sa pagsaka sang salapi 50 centavos sa presyo sang gasolina, 10 centavos sa presyo sang kerosene, pero perte naman niya sa presyo sang krudo pagida. Piso kag 65 sentimos. Ang krudo gid subong daw hindi maharaw. Pero it seems that the government has been doing nothing para matap na ini kag mabulig-bulig. Ganib lang nga paano san o paniayan nga makontrol kag makabulig lang nga hindi man amat amaol, hindi man bla pag asod-asodon ning pagsaka sa presyo sang gatong. Isa ka sakit man sa bulsay labi na kon nagapatugong kang krudo gini ho. So unang mindset ng tao baka kaslakyan krudo kay brato kunong krudo ara lang tawon subong kay mas mahal pa sa gasolina. Sa clean fuel ho, may 50 centavos man nga saka sa kada litro sang gasolina, piso man kag 65 sentimos sa kada litro sang diesel. Perting price adjustment no, effective tomorrow 6 a.m. Mahini kay 6 a.m. pwede ka pa kung agahon ka, may kwarta ka da, kung may nabilin-bilin ka be, makapatugong ka pa. Pero kung why kagid abe may sinuptan, sa unang price adjustment ni las 2 ang kagahon, las 12 ang kagahon mo. Sumungin mo nila las 6 ang ba nila para makapatrutugong man ang iban.
gusto ko rin ibalagaan sang gamay gido kay damo nagapamangkot kay naging headline naton ining full resumption sang face-to-face classes nga suportado naman sang outgoing NEDA chief. Kung ako pa makuton personally, pabor ko niya sa resumption sang face-to-face classes kay kung nang tawon mo magka-aksyon sa pila ka mga reports, pila ka mga pagtuon sa tanan nga pungsod sa kalibutan, do halos Pilipinas na lang yang wala ka face-to-face. Prangkanay na yung storya. Amo tani ka, hindi ba proactive, hindi aggressive, hindi pa so far systematic in terms sa aton nga plano sa pagbalik sa face-to-face. Maybe because damo sa ginakonsiderar kalakip ng health situation, health condition, kami mga report ng Department of Health nga amat-amat naman nagasaka ang kaso sa COVID-19. Pero after all, supposedly, tandig to na taon sa pinakapunto ko na nung rason ko nga plano naton nga magbalik sa face-to-face classes. And that is to make sure na mga estudyante makatuon sa gusto. Because the right of to education is an individual right. Kung hindi karon gusto ang sistema kag ang pagtuon sa estudyante, kundi dumay pareho na nabala nga may ara na ikaw dara paglapas kay ti hindi enough kag hindi makabig nga husto ang pagtuon nga ginatag naton sa mga estudyante. Secondly, din nga butang ti ang degree in the quality of teaching kag instruction nga mabaton sa mga estudyante. Pangka nga storya for so long, for around 2 years, sa nagsiging mga ano panawag ni naton mga blended learning method naton. It's been a burden as well sa mga kinikanan nga sila mismo matudlo pag mag-guide sa ilang mga estudyante because after all gani the lesson was just simply given to them. Yatag mo na ang mga tulunan tapos ang estudyante matuon. Laing gid kumparar mo sa sulod sang classroom nga may ara gid mode of instruction, may ara gid maestro kag maestra nga nagatudlo. Amo na taning advantage ng face-to-face. Halika mo na medyo ano pataguro skeptical blang siling ka skeptical do hindi pagitabla mo na blang ka decidido gayud nga magbalik sa ning tag naton nga face-to-face classes. Kung ang taon naton sa kadamo nga mga pungsod nga nagkandak sini, do so far ang problema lang man sini diri ang pag-maintain sang health and safety protocol. Pero kabalo kuya kag nagapati ko nga sa pila na katuig nga ari kita sa idalom sang pandemya, I guess supposedly dapat nakadiyo na kita ni sang programa nga husto kag makapaayos sa implementasyon sang health and safety protocol. I'm not saying to make it perfect kung perfecto. Kasi wala magid sang butang nga perfecto mong. Pero ang importante nang di bla miyara na kita bla pamaagi or tikang. I know for sure subong siging consultation dari sa mga nagkalain-lain nga mga sektor ilabi na sining plano nga pagbalik sa face-to-face classes. And I believe tiyempo na gidman nga magbalik sa sulod sang eskwelahan ang mga estudyante pero siguraduhon lang naton nga safe ang ila naman nga environment. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Sa aton nga pagbalik, ibalo nato ng report gikan sa Bacolod City Government Center and try naton dugay-dugay reach out ang aton naman nga contact person kabalo kamo subong nga adlaw may aras ang pila ka mga pagsinapol nga ginpatigayon diri sa sulad sa Bacolod mga kaaksyon. Ilabi na ko na mga trabaho, information technology, kag iban pagig mga sektor ang mga kaaksyon ng paghambalaan. I think sa nga po nagpakigsapol si Bacolod Mayor-elect Albi Benitez sa grupo sa mga information technologies kaya may mga plano naman sila nga ipatukod mga kaaksyon diri sa sulad sa Bacolod. Pero sa ito mga kaaksyon, ang regular nga pag-supplement sa live extension vitamin D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuni. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa Subong adlaw mga kaaksyon, nagpagwa naman sa weekly updates ang Department of Health. May angot ini sa gapon mga kaaksyon sa COVID-19. Kay gapon padayon ang ilang pagbantay sa kaso sa COVID-19 diri man sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon. Base sa National COVID-19 Case Bulletin nga ginpagwa subong adlaw Hunyo 27, 2022. Umarin sang Hunyo 20 tubtob Hunyo 26, may aras ang 4,634 kabagong kasos ng COVID-19 kag may daily average cases nga 622 o kung 662 mga kaaksyon nga 53% nga mas mataas naman sa tong tinalikdan nga simana. Kag kung sariin mga kaaksyon, plus 14 gino ang mga severe critical cases, samtang plus 51 naman ang deaths verified. Kung ikumpara naton sang tinalikdan nga simana mga kaaksyon. Aksyon Radyo. Naglabot naman sa 18.1% ang non-ICU bed utilization kag 14.9% ang ICU bed utilization mga kaaksyon. Perte gyapon ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Naligad nga si mana ng pagwala sang report ng Department of Health kag ginapaanda man ang publiko. Kag lakip na ginapapreparan man ang pila ka mga ospital bangod sang pamahog sang posible ng panibagong surge sang COVID-19 nga balatingan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31 na hibalo nato ng balita man gikan sa Bacolod City Government Center. Report sang bitawo angot sa ginpatigayon nga night market sa Dalan Ballesteros diri sa sulad sang Bacolod natarana nga igasumetero sa sangguniang panglungsod. Aksyon Radio City Hall Report. Ang detalye ko po naton si Action Art tayo po. Action Art, may nga po na. May nga po, check mo la si Peter tayo, no? Ang gani, nagsala ko gani. Mayo kayo manumdum ko. Ganda rin ako magabi. Ha? Sila ko tayo ay, doon sa alag pa Manila City na galit eh. Abi ko dito yan, ano lang tuman yapon. Mustadang juice ita? Ang ano? Ang juice ita. Ara. Ara sa? Pitik pa. Abi ko road to milyonaryo na. Ang kwan gali. Ha? Ang tugo ni Sir Dennis Perma. Ano ko no? Sila niya bala si aksyon dyan, basi madayon ng night market. Liwat pa si mga display pa siya. Ano yung display ko to? Kalabasan ko. Inagbulang tayo. Night market. Damo guro linya na magkatoy, no? Linya, imo nga. Pero tikla ba? Omega contact. Vera. Pero anyway, amon ang isa sa mga development kay subong ginahingnan daw nila nga ma-submit either today or bukas ang ila sining assessment kag monitoring results sa ginpatigayon nga 2 weekend bala sa night market dala sa Dalan Ballesteros. Kaya according diri sa kay Sir Dennis Perma, actually ang pakayuon sa ila sa guriang panlunsod. Ang assessment man lang mo kag traffic asto iya ko nanong matabo sa kapalaran sa night market. Okay. Depende na lang iya sa council kag sa masunod nga administration. In so far sa 2 weekend kag ginapatigayon sunod diri sa kay Sir Dennis Perma, why gid problema particular na ang Dalan Araneta kag Dalan Gatuslao sa tion nga isira ang Ballesteros Street nga mo gingamit ginutilize ang Bacolod City para sa night market activity. Okay. So sunod diri kay Sir Dennis Perma,
i-submit nila ini dito sa bahin sa Sangguniang Panlunsod as one of the requirements. Madumduman niya tiginduso ni siya ni Councilor Dindo Ramos. So depende ina iya sa mangin recommendation sa ulihis ng SP. So kahit traffic concern malang nila gin patigayon nga monitoring mo. Kung ano gin man suno sa iya mangi kapalaran sini sa ulihi, depende ina. No, again, sa Sangguniang Panlunsod kag sa masunod nga administration. Yari ang palayag ni Mr. Dennis Perma, ang Public Information Officer sa Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw. Ginapasad naman subong ang report. So, kasi by tomorrow or next day, ara na siya. Nagawa na ng pasulod buwas para ma-schedule siya. Pinapalaya naman lang ito ako, with ang regard sa epekto sa night market sa traffic sa area. So, so far, wala man kami nakita nga problema. Kung sa traffic naman yung concern, wala kami objection kung in case manggidya nangyara nga padayunon nga, no? Ito ang traffic hindi manggidya apektado mo. Once ka ma-close na ang both sides, may naman problema. Amo na, no? Ang palayag ni Sir Dennis Perma. But sa action art kung traffic yung concern, do sa assessment nila wala problema? Wala yung problema. Kaya tikapin pa ko na hapon naman. Kaya di ba, hindi na parkingan ka jeep yung action art, no? Siyang una do may parking, pero lately daw, ay naging man action dyan. Kaya dugin isol, to galing magsungay, digto na sa unan, magsungay, dampi. Punta na to sila. Digto na dampi sa kay Ma'am Portia, to dampi nga balagyaan, di ba? Do digto na to dampi. Tipo, galing kay Tiwad, negosyo, kita ka daga parking da, mga sasakyan. Ang mga paisol boys siya, wala na mawala na. Lagi na binang pabaylob na dolyar na bla? Pwede mas sila yung yapon to sa kilid. Okay. Kaya to sila portion. Galing tiyan mo na medyo halong ka kay Abi yung pabaylo, pagaling kay basikon. Lain ng tripla. Lain lang kibot ka sa uli, aksunan mo, bakal na isda, bla, dolyar lagi nagamit. Basta mabakal na sa mga ginabaligya na sa night market, dollars, bla. Oo, muna bla. Then nagaling niya dito, ginsipit ko sa kilid. Sana Hindi ka lang magsala-sala bakal sa Poseidon, kailan matangpuguan ka ko. Kwan niya, may penny ko dito sa bala niya, I have pennies. Wow! Sana gaya in English mo. Gaya in English, ha? Hindi malaya kwan, hindi malaya coins ang pagtawag sa bata ko gamay. Ano na be? Mga penny gani. Mayo to sang iyang mga medalya nga ginsuksok ka. At isukot ko, tagpulo ko piso. Take ko 30. Tagpulo, Ged? Ha? Pulo gito kay Roan? Oo, sila niya medal pa, 20. Abaw, 20. Ang tatlo ka ribbon, tag 10, 50 talan. Araw 50 talang gina. Maka-appreciate ko na mabakal sa 50, kaya kung maka-appreciate na, tapos gid. Maka-appreciate ba si 2,000 pa ngayon na si mo. Sana Sige, hindi na pagtuloy nga mati. Mabaw. Sige. Pati padugangan yung blaw. Anyway, action dyan abo lang pinaka-latest ng update gikan sa Bacolod City Hall. Action ay tayo po na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat sa report ni Action Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio. Kabalo ka mo gaya ni mga ka-action nga hingyo man sa mga negosyante ining night market dira sa may Dalan Ballesteros. Tapos kung bangod sang pandemya naguntat ini. Hindi ti subong do ginaas naman niya liliwat. Ina kung pasugtan. Sa mo manalambal ka mga negosyante diri nga nagasdoso sa ning night market. Kung pasugtan sila din go ahead. Pero kung di sila papasugtan, give them proper venue or lugar, kung lugar abi nga makabaligya man sila kag makaginansa man. Di man ko sa diin mapiot nga lugar nga do halos sila bla maka-aksyon makaganar man mismo, no? Action Radio Philippines Standard Time 5:37 na. Subong adlaw mga ka-aksyon nagginpalayaga nga si Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ang nagpakigsapol mga ka-aksyon sa Bacolod Negros Occidental Federation for Information Communications and Technology o kun benefit. Di ka ba doon naman kita ning benefit mga ka-aksyon dako gid ang mabulig sinidiri labi na sa pagpasulod sa mga investors kun BPO ang aton paghambalan kag
pagpasanyog sang teknolohiya diri sa syudad sang Bacolod. Makabulig man ini kay ti at tinutuyo subong nga mga local officials kag mga local government units ginaduso man sa ila kag ginarekomendar nga i-digitalize na gid ang tanan nga mga proseso sa gobyerno para mas mangin mahapo sa publiko mga kaakson labi na subong nga panahon sang pandemya kung sa diin limitado ang pagwa-sulod sang publiko sa mga establishmento o kung anuman nga mga komboyahan. Subong nga hapon na pod nato isa sa mga co-founder, co-convener, isa ka mga kaaksyon kinakabig man nga information or policy innovation consultant kag digital transformation advocate, former counselor, Attorney Josel Batapasig. Attorney, may hapon si Action John Diaz, Action Radyo Bacolod. May hapon, Action John, may hapon sa tanan nimo nga tigpalamati. Thank you so much, Attorney, for your time. Very interested ko ni Attorney sa benefit. Ikaw yung nakita ko gidya bisan nga arak sa government service or wala. Active ka gid sining benefit, Attorney. And subong nga hapon, you're very glad nga nag-meet ka mo upod ang inyong grupo with Mayor Albi Benitez. Anong outcome, Attorney, kag anong inyo ginistoryahan? Yes, so it was very productive. Nalipay man kami sa Bacolod Negros Occidental Federation for ICT or Benefit. Muning aton official ICT Council nga recognized sa national since 2008, no? So dugay na ni siya. This is parang consolidation of the efforts of both Bacolod and Negros Occidental kay ang aton nga campaign to bring digital jobs to Bacolod and also to Negros Occidental hindi lang masarangan sa aton city kundi isang bilogid nga probinsya. So this afternoon we had a briefing, no? We requested for a briefing of our mayor and he readily accepted and welcomed the briefing, no? So during the briefing, Action Jan, I gave about 20 to 30 minutes kag gina-appreciate ko gid si Mayor Albi, incoming Mayor Albi, kay namati gid siya sang tulid, no? Sa aton nga paghatag sa iya sang briefing kung ano ang mga gains sang Bacolod, ano ang mga strategies ng Bacolod since 2004 up to now, and also anong direction ta in the coming years, and also anong mga strategies nga kinanglan naton himuon in collaboration with the city, and also kung ano ang mga problema sang aton nga mga ICT BPO stakeholders, no? So, just to report to our listeners, si Mayor Albi nag-commit to support the programs of benefit. Kaya nakita niya nga alin sang una, bisan wala man kami sang ginaganar diri. In fact, these are all members study are from the academe, from the government, ang mga DTI, DOST, and DICT was present during the meeting this afternoon. May ara man kita members from BPO and also from the universities based here in Bacolod nga ginbululigan gini para matibong naton ang aton nga syudad. So subong ang Bacolod since 2013 is a center of excellence for IT BPM, pero wala naton narabot ang aton nga target jobs for 2022 for many reasons, one of which is of course COVID-19, but the major reason would be ang lack of skilling and really serious skilling and talent development programs nga ginakalipay ko nga full support gid and commitment ang ginhatag kagina ni incoming Mayor Albi nga siling niya nag-agree siya nga mag-create kita sang mga damo nga mga talent development or training programs para mapasanyog pagid ang skills sang aton nga mga workforce, aton mga pamatanon nga para nga mabaton sila sa aton nga IT industry. Not only for voice like contact centers but also for higher value. Okay. Gin-mention niya gani gina nga dapat we should explore the higher technologies which is aligned man sa amon nga direction as a benefit, like gin-mention niya gina ang artificial intelligence, blockchain, creative, and he said nga kulang pagid niya katama ang Bacolod, pero gin-emphasize siya nga it is not a reason to give up, but it should be a motivation to continue training. So, attorney, ano mga possible investments or may dugang kita nga gina-expect in the future nga pwede nato mabulig sa LGU to boost further the economy? May gina-expect kita, attorney, nga gina-storya ninyo nga mga BPO to further expand diri sa Bacolod kag Negros?
Well, action dyan. As usual, hindi ko ma-reveal ang mga BPOs nga nag-due diligence sa aton, subok sa Bacolod. When you say due diligence, nagkakandak sila sang investigation and exploration kung bala ang Bacolod is a potential site or expansion site. Ang ako lang matag sa imo programa, subong hapon, is 2 weeks from now, a big BPO IT company requiring highly digital technical jobs, hindi lang contact centers but also engineering, logistical, digital jobs, magkadto sa Bacolod. Amo na ang reason nga emergency nag-meet gid ko kay Mayor Albi today kay malakat ako mo mapamanila ako, so I will not be here when this new investor came, pero 3 years tanan ni sila ginapangaluyagan. And finally, nagsabat na sila sang last week and they called me and they told me that they are looking to give Bacolod around 2,000 highly technical digital jobs in the next 2 years. Both silingon job opportunities nga bag-o ang posible magsulod sini nga tuig attorney. Wala ni siya gauntat because this is just one inquiry. Hindi lang ko ka isa-isa gid, but we have around 5 more inquiries since the start of this year. Hindi magkasubo ang aton pumuluyo kay wala gauntat ang pagpamangkot kung bala may room pa for expansion sa Negros. So we have several other BPOs in e-commerce, in tourism, no? So that's why if you will see, no, for this several weeks nag-celebrate kita sa National ICT Month, no? Sininga June, very fruitful gid kay nag-create kita sang madamo na activities, and one of our direction ginpresenta man na kay Mayor Albi is to really also help the other cities in Negros. So we're looking at helping create ICT councils in Kabangkalan, in Himamaylan, in San Carlos, in Cadiz, in Bago, and different cities para all these ICT councils can work together under benefit and we can all collaborate and create more jobs, no? So by September, yung pabalo naton si Mayor Albi nga we will recalibrate our targets, mag-create kita bag-o nga targets kay wala nato nalabot ang 60,000 by 2022 nga gid-set naton sang 2016. So we will recalibrate our target and by 2030 madihon naman kita kung pila naman kasausan sang aton nga labuton, no? So currently we have around 37,000 digital jobs in Bacolod, and if we can double it during this new administration's term, then why not? Let us all work hard for it. Attorney, just a question lang. How do you see Bacolod City? Anong ginapagkulantaw mo sa Bacolod City in terms of BPO and ICT in the coming years? Well, we are already a center of excellence for information technology, but there are so many factors that are affecting us, our growth, no? Una na ang skilling. Well, I'm happy, isaluot ko lang action dyan, no? Nga as part of my work as digital consultant for Senator Sani Angara, may isa kami ka bill nga napirmahan sang or na-approve sang Congress, and hopefully mapirmahan ni President President Duterte. It's the digital workforce skilling bill, no? So timing gid nga timing man sa pagsulod ni Mayor Albi. May ara man ta power problem, may ara man ta peace and order problem. So these problems are simply motivation for us to move higher. Kag directly to your question, I feel that Bacolod will reach the level of Cebu and even Clark and Metro Manila if we all join our hands together, and probably we can even reach almost 100,000 jobs just like Cebu by 2030. Attorney, I don't know if nakalabot na sa imong report, dumiara naman kuno plano gani nga magtukod sa BPO somewhere in Victoria City. Am I right? Yes, well, gin-share madakagina ni Mayor Albi nga may locator dito nga nagkadto kay incoming Mayor Javi Benitez, no? And amula ng problem kay do kanubo mas ang hiring rate. So, there's really a lot of work to be done. Wala ko gauntat bisan sa Facebook, and even reaching out to all our colleges and universities to really step up. In fact, mag-abot diri next week ang big company ni nga siling tama locate diri. They will meet with governor and mayor at the same time. They will also visit 3 universities
in Bacolod to make sure that the talent is, ready, or the school is willing to collaborate with them so that sila yung mabayad sa ilang mga scholarships para i-train pagid ang aton nga mga kabataan. So wala gid reason subong nga hindi mag-uswag ang Bacolod and even ang Negros Occidental. Because we have dynamic and innovative leaders that are incoming officials. Attorney, finally, anong imo nga luyag ipalabot sa publiko? Kabalo ka, damo gyapon ang nagasiling nga do downplay nila, do ginapakanubo nila kung sila mag-join sa BPO or sa ICT nga mga trabaho abi. Anong imo luyag ipalabot sila? Is the future brighter now in terms of BPO ICT in Negros and Bacolod? Anong pwede pagid para sa ila diri, attorney? Well, Action John, I just came a few minutes ago from a design session as a consultant of the Department of ICT. Pasensya na, I wear so many hats this time. Yes. It's a design session for the gig economy. When you say gig economy, we talk about freelancers, digital freelancers. Tanan nga industriya naapektuhan sa COVID, pero ang IT BPO nagdamo, ang freelancers community around the country nag-reach 200% increase. So, kulang tawon mo, we already have digital workers doing high-end jobs, from architecture to medical billing and coding to creative arts to engineering. So, paano ka maka-downgrade sa mga tao nga ini? Because these are all professionals. Simply, nga ang ila lang yung clients are abroad. Yes. So, ining mga downgrade sini, siguro bisan sila siguro mag-apply sa or mag-downplay sa atong nga IT industry. Kung sila ni siguro mag-apply sa mga BPO industry, hindi na siguro mabaton. Kay grabe ang skills nga kinanglan. You don't only need communication skills, you really have to have the overall package of a digital worker. Kag subong wala na tapadulungan, everything is going to be digital because of the technologies. Mamba sila nga ini nga technologies, damo sang madula nga obra, AI, damo madula nga obra, pero these new technologies will require new manpower, and this new manpower will require new skills. So kung hindi kita mag-skill, damo-damo obra, pero wala sang taker, and that's a situation that we do not want to see happen. So, ang mambal ko lang for Bacolod is, this industry is helping complement our sugar industry and our retail industry. We cannot all work in the sugar industry. We cannot also all work in the retail industry. So, if we support the IT industry, damo-damo ni siya sang multiplier effect to our food industry, to our tourism industry, to our housing and other industries. Kag grabe ang economic impact sini sa aton because more jobs mean more economic progress for all of us. Yes, a positive and well-informed discussion to you with you, Attorney Batapa. Thank you so much sa imong tiyempo, Attorney Josel Batapa. Sige. Thank you. Yes, good afternoon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatya mga ka-aksyon ang isa sa mga co-conveners ang benefit kag isa man sa mga digital technology advocate diri sa Negros Occidental na nagpresentara ng future sang information and communication technology diri sa may syudad sang Bacolod. Mga kababainan, kalalakinan kag katunga-tungaan sa pagpauli sa tag sa kamapulian, hindi gid pagkalibutan nga dapat kinuan ang kalawasan, magpanibin, magginamo so kumas maayo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga size ang tak na sa gabi. Ngagaw na to ng report gikan naman sa aton nga patrol 2 pod sa aton ka patrol reporter Action Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye Action Zil may ngapon. Action dyan, ang nagdangat sa 195 ka persona nga naglapas sa layi nga nagadumili sa pagupot sa illegal nga armas ang naaresto sa Police Regional Office 6 sa bugos nga Western Visayas halin Enero tubtob Abril 2022. Sa record, ang Negros Occidental may ara 77, Iloilo Province yara sa 38 ka persona, Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Office Unit 6 may ara 27, ang Antique may ara 15, ang Capiz 13, Bacolod City mayara 11, Aklan, Pulo, kagang Iloilo City, kag Guimaras, nga may tiga 7. Sa mga loose firearms naman, 132 ang confiscated, 809 na surrendered, kag 12 ang recovered, o kung may kabilugan yan, 993. Naglagot naman sa 316 kinakarainlain nga kalibre sang aramat luthang ang gin-turn over sa mga police unit sa bugos nga rehiyon bangod sa wala o expired na ang rehistro kag may pending pa sa renewal sa ila lisensya. Gindayo man na PRO6 Director Police Brigadier General Flynn ang mga station commanders kag personnel nga implementasyon sa layo batok sa loose firearms. Suno kay Dongbo, dapat padayunan kag pasanyagon pa ang kampanya batok sa loose firearms kag kinahanglan hindi limitado ang checkpoint operations o plan katok kag pag-apply sa search warrants. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Santal Plus Herbal Capsule. Puno sang antay ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin. Sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Salamat sa report ni Action Zil Minado sa Patrol. Action Radio Philippine Standard Time las 6:02 na.
Lapaw na kita sa tiyempo mga ka-aksyon. Inyo na batihan ang kabusan nga pagpangalagad sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation Hunyo 27, tuig 2022. Sana siling na salamat sa patrolo po kay Aksyon Zil Minado kag Aksyon Papang Nixon Tahoma. Ato News Center Aksyon ang Defensor Lisay. Diri sa ating Studio 8 Technical Side Aksyon Elmar Madera kag Aksyon El Rey Dutillos. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini hampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition ng Aksyon ang Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!